Kag sa number 1, San Carlos City Mayor Renato Gustilo ang nagahinyo sang bulig sang National Bureau of Investigation angot sa gina-alegar ghost nga flood control projects sa ilang nga lugar nga nagabalor sang 306 million pesos. August 18, nagsulat si Gustilo kay NBI Director Jaime Santiago nga nagahinyo sang matulid nga pagpangusisa. Ini matapos siya makabaton sang sulat gikan kay Maria Victoria Gregorio, Director 4 sang Procurement Service, Department of Public Works and Highways, Central Office, nga nagahinyo sang confirmation bahin sa authenticity sa mga document nga na-issue angot sa tatlo ka mga flood control projects. Suno kay Gustilo, nalakip sa natungdan nga mga flood control projects ang 77.5 million pesos nga flood control sa Andoon River sa poblasyon nga iyang sang EKC Construction and Aggregates gikan sa La Trinidad, Benguet. 77.3 million pesos nga flood control sa Higalaman River sa Guadalupe nga iya sang J-Ben General Contracting Engineering Services sa Baguio, Benguet. Kag 151.5 million pesos nga flood control sa Palampas River sa Barangay 1 nga iya sang APO General Construction sa Mountain Province. Suno kay Gustilo, wala nakasulod sa kontrata ang San Carlos LGU sa natungdan nga mga contractor kag ang mga lagda nga nalakip sa mga dokumento humalin sa Notice of Award padulong sa Certificate of Final Acceptance sa idalom sa ngalan ni Renato Gustilo ang ginpeke. Kasubong man sa idalom sa ngalan ni Engineer Rodney Flores. Sala pagani ang designation sang among nga engineer sa mga dokumento suno kay Gustilo. Nagpadala man si Gustilo sang certification gikan sa Bids and Awards Committee sang syudad na nagasiling ang mga contractors sa among nga ghost projects wala nalakip sa Registry of Suppliers sang syudad. Mayara man sa mga flood control projects sa San Carlos karon pero iniya sa idalom sa Bacolod-based contractors kag padayon ang proyekto. Denied the 3 project for confirmation kay wala man gina nga project natabo diri sa San Carlos nga sila ang kontraktor. Sila ang kontraktor. May ara nga project diri ina nga river may flood control project but not the contractor nga ginpadala nila for confirmation sa akon. After confirmation nga wala gina hindi na aton, I requested our city legal officer to write a letter to the NBI to conduct an investigation.